The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Honest, balanced, objective. Action Firing Line. Las 6:59, Action Radio Philippines Standard Time sa lawat mayong gabi naman bakulod kag Pilipinas. Yari kita sa Martes nga pagpakalagad sang inyo sa nga palatuntunan. Action Firing Line, July 19, tuwig 2022. Ang inyo ka-action, Action Marlon Hirovoya. DYEZ, Action Radio sa Bacolod. Weather Update. Unahon ta sa galiyon, hibalo ko nano ang mangin lakat sang ato sa nga tiyempo, lakat sang panahon with Action Gan Republika. Action Gan, mayong gabi, please kabin. Mayong gabi, Action Mar, mayong gabi sa aton mga listeners ari. Lakat sang aton tiyempo sini nga gabi, Martes kita karon, Hulyo 19, tuig 2022. Trough of low pressure area lang ni, no? Naga-apekto sa Palawan. Dason ang ridge of high pressure area nagtabo naman ari nag-aapekto sa Luzon. Ang idulot yan magalumon ang kalangitan, may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanagob sa lugar sa Palawan nga tugas ang trough sang low pressure area. While ang Metro Manila kag sa iban nga bahin naman sa aton kapungsuran, upod na kita diri sa Western Visayas. Nagapabilin nga may pag-uum-buom ang kalangitan hasta nga magalumon ang kahawaan. May dala lang siya na ligwin nga mga pagulan o kon pag panaguob nga tugay niya sang ridge of high pressure area ginaupdan sang localized thunderstorms. Kag sa aton Western Seaboard sang Kabisayan kag sa iban nga bahin sang kapungsuran nagapabilin nga ari kita sa mahinay hasta sa may kasarangan lamang nga pagdupoy-dupoy sang hangin magahalin na bagatnan na sidlangan pakadto na bagatnan nga direksyon o kon southeast to south aton mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros. Nagapabilin lang sa gihapon ang kondisyon sang aton kadagatan ari sa Makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagdulod-apya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. May takos ini 0.6 hasta 2.1 metros ang aton nga astronomical type. Kag alas 9:22 mauna ini ang hunas 0.5 magbalos naman ang tao alas 3:42 sa buwas sa aga o kung kaagahon 1.2 metro ang kadalumon. Kag alas 6:00 sini nga hapon nagtunod si haring adlaw magabutlak ini siya alas 5:33 buwas sa aga. Nagahamboy kita karon 26 sa 33 degrees Celsius, 38.8 hasta sa 91.4 degrees Fahrenheit. Amo na ilakat sa aton tiyempo sin gabi, Action Marlon. Salamat Action Dagan. Action Firing Line. Kani Republika sa nga Provincial Disaster Management Program Division, ulo aligmat lang kita diri sa Negros Occidental kag syudad sa nga Bacolod kay man kagabi sa banwa sang Binalbagan kag syudad sang Himamaylan. May mga barangay dito nga baha bagod man sa pagbundak sang ulan. Action Firing Line. Firing Line. Kung kaysa way nagtupang ulan sa ilas sa nga barangay, pero ang dano-do sa nga tubig tugaman sa pagbunok sang ulan sa nabukid nga bahin, amo to ang nagtuga sa ila sang kahangawa kag kabalaka. Action Firing Line. Firing Line. Para sa inyo sa rekomento, opinion kag reaksyon sa mga ginatalakay naton nga mga isyu, balita, ipadala lamang sa ato sa nga text at hotline 0963-757-0874, 0963-757-0874. Action Firing Line. Tubtob kita sa takdang alas 9 ang inyo ka-aksyon.
Action Marlon Henovaya. Bulubudlay sang lakat sang tiyempo subong. Kaya kadamo sa mga kilala kita. Kadamo magkita sa na istorya nga ara sila sa ginatuwag nga pagsiburo. Action! Firing line! Firing line! Damo, no? Ang mga ginpang schedule natin kung tani, nga mga nakahilira nga interview with Exxon Nilmar, daw lagi silak bilog man, nagpakitlo sila Exxon Marlon, hari ko galok ko, kasi burok ko, ti silang ko pareho ta. Action! Firing line! Gahanta lang sila na isang nga tiyempo nga makapahuway-huwaya kay mantindigid malikawan, no? Minano ka paraming ta sa aton sa dingalawas kung majakpatan ka ba sang hindi maayong klima, maara initan ka sa udto, maulanan ka sa hapon, matunugan ka kung gabi. Action! Firing line! Firing line! Amo nang pinakababudlagid. Pero pasalamatan naton mga ka-aksyon nga ti aragyapon ang ato sa ning puwersa basta serbisyo publiko ang paghahambalan. Action! Firing line! Antes sa ato sa mga balita sa national kag lokal, mamati kita na isang nga balita sa ibang nga pungsod. Dito sa Estados Unidos mga ka-aksyon, daw nagahibi tiyang bulan niya nga waay sang nagakatabo nga shooting incident. May bag-o naman to nga insidente sang pagpanero ho. May isa to katawo, ginpangtero niya ang 3 ka mga persona sa food court sa isa ka shopping mall dito sa may Indiana, USA. Action! Firing line! Firing line! Ang pinakarakuha atensyon diri sang balita mo ni. Kaya may isa ka 22 anyos nga sibilyan na lalaki ini makakson. Subong ginakabig ni sang hero o kon baganihan kay siya amo ni ang nakapatay sa sininggan man akong suspitsado nga una nga nagpangtero sa 3 ka mga tabo dito na tabo niho sa may Greenwood Park Mall. Ati magsiling kita mall mga kakson, ano ba lang mall haw? Gasinong bali na mga tao nga nagalinagaw da mga kakson. Ang siling ni Indiana Police Chief Jim Eason, sumunod ining suspect sa Greenwood Park Mall. May dala nga rifle mo, no? Nagpanago ni gali una anay ang ining gunman sa sunod sang CR, no? Nalawigan to sa mga inuras kuno sa tener sa CR mo. Kaya nga napalibutan sa mga CCTV cameras ang ining mall ni tibal anggid kung nano ang hulag sa ining gunman mga kakson. O galing sa sunod sang CR mga kakson, tiway naman yung CCTV. Hindi to makita, hindi to ma-monitor kung ano to ang sa sunod mga kakson. Ti ginapatihan ngayon yung gunman dito sa nagplastar sang yasri nga rifle. Action! Firing line! Firing line! Long arm ang isa nga bit-bit mga kakson mo. Kag may mga magazine pa nga may mga bala ining suspect ni. Sang maglinagumba na ang lupok sang pusel, ti siyempre molda mo tawo, magsig dalagan ang mga tawo, magsig pangita sang pwede nga maparaguan. Action! Firing line! Firing line! Ang mga nagapabalaklon to sa kag mga mall employees, nagdinalagan to makakson, ti bag-o naman nga krimen nga paggaluthang sa pampubliko nga lugar dito sa mga Estados Unidos. Nagainit pa tong diskusyon mo sa US. May diskusyon pa to angot sa ginakwestiyon kung nga ang tuman kahalog to ang mga patakaran sa pagpanang-iya sang pusil huyang to, no? Daw hindi naman tindihan ang sitwasyon sa Estados Unidos, no? Kung paano mapunggan to ang mga tao, gano'n pinagusto na lang tusla sang bit-bit pusel, kag kung may kontra makaakson, dayon na lamang nila sinig kapanero. O kung hindi gani, ang iban kung abuton bla, bisan way sila sang kontra, basta kung abuton sila sang katuso nila, pinagusto na lang sila sang panero, kag nagapangita na sila sang lugar mga kaakson. Nga damo sang tawo. Action! Firing line! Firing line! Ang iban
taya sang kabuhi nila balang kalabanan nga kapatay man kay nga kaluthangan. Oh. Ini yang balita ni Macakson may hero de, may baganihan de. Sa rasilintara ang 22 anyos nga civilian. Ha? Perte to mga pagdayaw nga naangkon sang sining civilian nga 22 anyos nga lalaki. Amo niya ang nangita pamaagi kung paano ya mapunggan mo atong sospetsadong gunman to nga walang hamas nga nagapangluthang mga kakson. Ining 22 anyos nga lalaki ginbensyon na ning alan niya. Si Elisha Dicken. Lalaki prote ang ngalan niya is Elisha Dicken. Ha? Kung waay ni sa mga kakson nagpaninguha nga matiruhan kag mapatay to ang gunman nga nagapangluthang nga nakapatay nakatiro na gani sang 3 ka mga persona, kung taning pagpati to sa mga tao, hindi lang 3 nagkalamatay, base kung dinusina ang nagkalamatay. Action firing line. Si Greenwood Police Chief Eason mga kakson, isa to sa mga nagbilib kay Dicken nga niyo. Natabuan niya ining si Dicken ara sa shopping mall. Upod yan ni nobyaya, no? Upod yan nobyaya. Ini nga senaryo ni makitaan lang nato sa pelikula mo. Labi na sa mga pelikula ni Lito Lapid, be? No? Kita ka mo sang pelikula ni Lito Lapid? Ha? Ang balaya tiruhon ya, ang bala nga kapihak mo? Action firing line. Firing line. Dira na naglaog si Lito Lapid sa pagkasenador. Action firing line. Tingin na. Balikan tang istorya mga kakson. Ang ining senaryo ni nga panibago nga shooting incident sa Indiana, USA daw makita lamang nato ni sa pelikula. Nga man permi ang artista ang bida mga kakson na mo na permi ang hero mo. No? Once nga mayara sa daog-daog, mayara sang lutanganay nga nagaluntad mga kakson, ang bida ang artista ginaya ang mangibabaw. Artista sa mo. Oh. Siling sang pulis mga kakson, sibilyan lang ni 22 anyos ni, why ni sa anuman nga law enforcement o military training. Pero sa nakitaan sa recorded CCTV video, ang ginimo niya mga kakson, daw sobra pa sa otoridad katanda mo, ang hulag ya, plastado, no? Kita mo waay sa nadalahig nga iban, sang natiruhan niya ni ang gunman o kung sospeko. Action firing line. Firing line. Bailuanay siya tiro sa suspetsado mo. 2 lang ka minutos ang nanokpanay makakson. Wag tang ang gunman. Pero natabo amin yung ano natabo. Kapag katapos ang linokpanay mga kakson, ining 22 anyos nga baganihan, ginposasan pa ni sa sang pulis kag gindisarmahan. Normal man lang guro kay manti. Gindudahan siya una sa mga otoridad nga base kung kontra sa gunman nga napatay niya. Pero sang pinabangkot siya sang pulis, dito nila nabalaan na. Ha? Kag baseman sa ginlantaw nila sa recorded video makakson sa tinruhay. Inigali amo ning rason ining 22 anyos kung nga natapna yadtong lalaki nga nagapaniro. So, hero baganihan ining 22 anyos nga lalaki. O galing nga ato sa nga nagkamalak-ande kay na way gyapon sa nadumduman nga pamaagi ang gobyerno sa Estados Unidos kung paano ni ligwaton kung paano ni mapapag-on ang ginapatuma nila sa niya kasuguan kung layi may angot sa pagpanag-iya sang pusil. Action firing line. Firing line. Sa bahin naman sa nga balita pungsod noon, Presidente Marcos nagpreside sa ika-3 nga cabinet meeting subong lamang nga Tuesday. Ang gintutukan dali mga kakson, among plano sa Department of Education o kon DepEd, kag sa Department of Social Welfare Development o kon DSWD. Action firing line. Firing line. Si DepEd Secretary Vice President Inday Sara Duterte nagpresentar siya sang plano ginsundan man sang presentasyon ni Secretary Erwin Tulfo sang DSWD. Sa meeting makakson ang una pamangkot ni Marcos kay Sara, siling niya
Anong pwede ko tuwag si mo man? VP Secretary o kon Secretary VP? Action firing line. Siyempre maunagin ang Vice Presidente kaya mas taas yung Vice President kumpara sa Tiglikom o kon Secretary, hindi bla? O, galing lahog lang ko rin yung pamangkot ni Marcos niya sa kaya Vice President Inday Sara Duterte. Gahulat kita sa dugang detalye may angot sa saningin preside nga third cabinet meeting ni Presidente Marcos. Action firing line. Firing line. Ano pagkidibasa rin nga balita sa bansang national, Ariho? Tolfo sa DSWD. Mga suplado, kag suplada, mga buringot, kag tamaran. Hala, may paandam sa inyo ho? Action firing line. Bilang na ang araw niyo kung sa mga Tagalog pa. Ang bag-ong Tiglikom sa DSWD nga si Erwin Tolfo, may ara na naman ginisuhan, ginreprimand, 5 na naman ka mga empleyado sa DSWD. Bago na reklamo mga kaakson sa ila, wala sang nagasabat sa hotline sa asensya. Action firing line. Firing line. Asensya, ahensya, hotline sang DSWD. Nan, amo ning kampyon yang kapatagaran, no? Kung tani sa iban pagid nga mga opisina, no? Sa iban nga mga taladapan sang gobyerno, no? Dapat amo man itani ang himuon. Man kung isa-isahon ta, so hindi hamak ang kadamuon. Ha? Tuman kadamo sa mga government o kung mga public offices. Subong, ha? Nga nagahala lang ka patikal. Nga may ara kuno sang hotline. Ang iban nga sugid pa. Nga kuno 24 oras, 24 hours ang hotline nila. Pero kung tawagan mo na gani, kung ay nagatutot, permi lang busy, hindi gani out of coverage o kung cannot be reached. Action firing line. Firing line. Di bla? Oh, damo sa naigo sa ginmuno ko ba? Ha. Kung nagaring ang ila sa nga telepono, hala malang ka ring nga ring, ha? Ang tudlo sa nagadayal, sa nagatawag mga kaakson, daw maupod na mo. Ha? Daw malapukan kag mapanukan na sang hala kadayal, wagid nagasabat. Timayo ni nga balita sa DSWD ho. Man ko nara kas gobyerno, nagaswaldo si mo tawo. Oh. E-mention ko pang pila ka mga ahensya, dere sa Negros Occidental, sa Western Visayas, sa sudad sa Macolod, nga may amo-amo man nga sitwasyon, nga halak butang sa hotline, way man sa nagasabat. Action firing line. Firing line. Hindi na lang nga maubos ng oras ang saning palatuntunan. Hindi na maubos ang kadamuon sa mga government agencies nga may amo-amo ng sitwasyon. Dapat kung magpahamtang ka mo sa hotline nga ginatawag, dapat may nagasabat, siyempre. Anong pulos na karon ko sa magasabat na? Oh. Ang iban dati papugi, pagwapa points. Balik tas balita sa DSWD. Ang siling ni Tolfo mga kaakson, nga ang mga empleyado nga gin pang reprimand. Anong bot silingon ko magsiling kita? Reprimand. Oh. Kung sa Tagalog mga kaakson, pasaway. Oh. Gin pang saway, gin warningan, gin paandaman, gin lecturan. Ano pagit gusto nyo? Oh. Ini nga mga empleyado ni naka-station ini sila sa hotline center bot silingon ba katawhay sang trabaho nyo inday. Ultimo sa pagsabat lang da sang telepono, nagligoy pa ka mo? Action firing line. Ngagin mo, no, tara kay mantiway sa nagasabat sa telepono. Ginwarningan na sila, bangod sa ginatuwag nga, unresponsive conduct. Di nagkanto ni mga empleyado ni man. Sama si may mag-amon ng senaryo, ginarason ni, di bila batian ta, nag-CR, nag-comfort room. May ara man nga, may ara sang emerensya, nga ginistorya, medyo okay niya kay manti emerhensya. Pero dapat ang hotline hindi pagbayaan. Action firing line. Ang siling pa ni Tolfo mga kaakson, why pulos ang hotline kung why sa nagasabat correct tuod ginaya. Kung ang hotline wala sa nagasabat, ang tawag sina mga kaakson, hot,
Hindi. Anong tawag? Cold. Action! Firing line! Firing line! Cold line. Why sa kasabat mo? Di ko magkasabat na hot. Hot na hot. Oh. Mga muning gwa niya makaakson kaladlawan ni. Ha? Kabay pa nga magkahatag ini sang dugang nga leksyon sa ibang padara nga talatapan sa gobyerno ta. Mayad ini nga patakaran sa nasalinta na. Ha? Sang bag-o nga DSWD secretary. Bastang tuyo dari is matadlong lang ang mga tiko nga ginahimo sa mga empleyado sang gobyerno ta. Oh. Ang naghahatag sa inyo sang sweldo, kami nga mga taxpayer, kami nga mga tao, mahuya kamo. Action! Firing line! Firing line! Ako nagapati ko nga damo gini matalarong daw sa sining patakaran, no? Ni DSWD Secretary Erwin Tolfo. Ang mga pasaway, ang time in time out lang, ang kaon tulog, kag panimog ko ang obra. Magtalarong gid daw. Action! Firing line! Nagligad kadomdom kamo. Nga mayara sa ginpang relief. Ginpang relief lang, mabuynas na sila, gin-relieve na sila. Busilingon ginsaylo lang sila sa iban nga area nga dutyhan nila. Oh, hindi mo man guro, hindi ma-automatic dismiss ka makasuhan ka mas di. Ha? Nagligad may gin-relieve duha ka mga empleyado man sa DSWD. Isa ang naka-station dito sa iya. Ang isa sa satellite office ang Tagbilaran City sa Bohol. Ang reklamo magkakson, ha? Kabastos kuno ninduan eh. Action! Firing line! Firing line! Hindi mayong pagtratar sa tao, ha? Kundi hakop gid nilang ginapangita nila magkakson. Oh, relieve sila eh. Relieve sila sa ila sini gina-dutyhan. Amo-amo lang nga pagsulundan ni Tolfo mga kakson kon padalman gid damo gid sa mariak nga medyo istrikto. Pero amo ning dapat eh. Amo ning dapat nga patuban ta. Bangod ang mga nagatrabaho sa gobyerno sa nasilinta na, ginasweldohan ina sila sa insakto, gani insaktohon man nilang trabaho nila. Action! Firing line! Mao kamay pa nga hindi lang DSWD ang may amo sa nga patakaran. Sa iban nga mga ahensya kung tani may araman, bangod damo panada sila nga dapat gid panudlaon. Ako na gina sa nga pinsar, ang gina sa nga utok, kag pamatasan, magtaladlong man. Una sa balita! Una sa aksyon! 21 minutos na kaligad sa takna nga alas 7 Action Radio Philippine Standard Time. Sa lokal nga balita mga kaakson, ang sitwasyon sa mga pamilya kagin bakwit bangod sa baha sa Himamaylan aton kamustahon. Action! Firing line! Firing line! Manang ulan nagbunda kagabi, nagpabaha sa pilas sa mga kabaranggayan, hindi lang sa Himamaylan City, kundi pati na sa Banwasang Binalbagan. Ang sa Himamaylan nga istorya mga kaakson, medyo na sinasig ang pagresponder sang lokal nga gobyerno. Una, di kay na sang aga sa action hotline, na interview naton si 5th District Congressman Adino Yulo, ang mga staff niya mga kaakson niya, arain sigida, nagresponder sa mga apektado nga mga pamilya. Ginsundan sa opisina ni Mayor Raymond Tungson. May mga food packs na, naging panagtang mga kaakson sa mga evacuation centers. Dugangan ta ang detalye sang sa nga balita, paagi sa pamuno sang CDRRMO sang syudad. Kung narugid ba na oras ang pagsugod sang pagsaka sang tubig baha kagabi, no? Base ko naga-monitor man da ay, no? Kay naga-mises ba ko daan, no? Way pa naka-response ang head abe mo sang City Disaster Risk Reduction Management nga talatapan sang Himamaylan, amo man si Mayor Raymond Tungson. Action! Firing line! Firing line! Pero hulaton ta base may importante lang sa ginahikutar mga kaakson, no? Ang City Social Welfare and Development Office, no? Paagi sila sa nga pamuno man, nakaistoryahanay kami nga duwa. Ugaling kay nag-ayo siya nga daw alang-alang sa kay hindi mamayo ang kondisyon sa lawas niya, no? So kinahanglan sang pahuway. So dali kita sa CDRRM o dugay-dugay kag kon may tiyempo base kon makasabat na si Mayor Raymond Tungson. Action! Firing line! Importante na makakson nga mahibuluan mo, no? Kay magamoding plastada
dapat alerto, no? Dapat temprano pa may ara sang tikang himon ang ato sa gobyerno basta gani baha, basta gani ulan. Ilabi na sa lugar nga flood prone areas kad delikado once nga may ara sang pagbundak sang ulan. Action! Firing line! Firing line! Tutok lang sang sanay panatuntunan, ini ang para lang ya sa himamaylan ginmunota, no? Nga senaryo. Tingwaan taman kung tani nga mabalaan be, maningwa ta nga mabalaan ang sabahin naman sa banwasang Binalbagan, kabalo kita damo da sang nagamonitor sa banwasang Binalbagan, ina depende sa kung ano karon ang manabutan nato ni, ha? Basta gani Binalbagan mga kaakson, baha man o kon bagyo, daw wagi kita istorya na mo, no? Wagi kita mabatian kung ano ang aksyon sa lokal niya gobyerno, kaya nga man, bisan pulo Facebook na lang kung tani, dapat mayaraman aktibong banwa. Ang Himamaylan City, mayara sila aktibo, ya, nga official Facebook page. Kung ano kakatabos banwa, makita mo na, no? Butlang ko sa Binalbagan, nalipas ang una, basta gani Binalbagan daw budayan gikita, no? Doon naging mabati, ano, sa mga balita, no? Sino bang hindi mabudlian sana nga, bisan numero na lang sang ila sini lokal nga opisyal, di gani magatag, di magatag, ano, ginawa pagkatago kaysa. Action! Firing line! Paanong balaan sa publiko naman? Ang kakatabo na sa banwa sa Binalbagan man? No? Kung ang pila ka mga opisyal sa gobyerno na nahuya magpa-interview sa media, Action! Firing line! Firing line! bisan number na lang gid sa ilang opisyal, ginapangayo tada, sige lang, basi kung magkamuklat man. Action! Firing line! Maligdas tanay sa istorya bla sa amos na bla. Kaya may naduduman ko no? Ining senaryo ba lang ang isa ka opisyal sang gobyerno nga way nagapa-interview sa media, way man kami pamilit, no? Way na nag-pa-interview sa media, way pa nagahatag sang contact number. Para sa akon, di niya ngayon magpungko dira bilang opisyal sang gobyerno. Dapat dito kayaw sa pribado. Action! Firing line! Firing line! Pribado dapat ginsudlan mo. Ang isa ka lugar nga ihemplo tadi, Bacolod. Di ba? Bacolod na. Ihemplo talaga. Antawan nyo bla ko doon ang sitwasyon subong. Si Mayor Albi, si Vice Mayor Familiaran, okay, why niya problema? Ngaman, anytime, kagalos adlaw-adlaw nagapabutyag na sila sang ilas na balita sa media. Pero may mga konsihal subong da, may mga opisyal subong da, nga why gidya, daw hindi gidya magatag sang contact number malang kung pangayuan. Action! Firing line! Why pa nagapa-interview sa media? Isa lang dang mambal ko, sa ilok mos pribado. Action! Firing line! Firing line! Hindi ka mo yung ngayan da, no? Sulugoon ka mo sang syudad, ginboto ka mo sang tao. Action! Firing line! Firing line! Kung hindi ka mo, kagway ka mo maanad pa interview sa media, butang ka mo serbi spokesman, spokesperson, di bla? Kapos na, para magsaysay kung anong inyo sa mga hinubuan. Abi ko kung nagkaladula na ning ginatuwag ang mga shy type sa media. Sa unas Kapitol, paisa na sa una ka board member mo. Minano ko balik-balik sa iya, hindi siya magpakwa, recorded interview. Why pa to cellphone that time? Why pa to cellphone? Ang recorder, kunako pa to? Tape recorder? No? Kung saangan ko sa gani sang tape recorder ko nga ginalukit-lukit ko pa sa una. Hindi sa magdikababa ya. Pero may istorya siya kung waay tape recorder. Siling niya off the record ng Action Barlon. Siling ko sir noon ang i-report ko karon ni karon niya radio ako iya. Anong ipabati anong support ko ni kinanglan ko sang tingog. Tapos lang termino niya way gid sa nag pa-interview. Action! Firing line! Firing line!
28 minutos na nagligad sa takna Alas City. Ho, nalingaw kita ba? Sige, ibang paking balita. Action firing line. Sa bahin sa nga balita lokal, rehistrasyon sa mga botante para sa barangay kag SK nga pinili ay subong naglain na ba yung sitwasyon, di ba? Unlike sa una ya, nga barangay kag SK election, dutay lang to kag masarangan to ya pag-akomodar sang mga COMELEC officers, mga kaaksyon. Subong napiaran yung grabing linyahanay, gatubsok sa pinsar sang tawo subong ang palamangkutanon. Nga anong ginhalindan sa naman, nga nag-amo naman, kag ang mga luyag magparehistro, daw mangin matay, gidya mo para makakuha lang sa numero, kag para makahingagaw, rehistro, gadala tent, gadala folding bed. Lantawan nyo ba lang sitwasyon, mga kaakson? No? Gin pa explain na to kon kaina sa kay Negros Occidental COMELEC Provincial Supervisor, si Attorney Ayan Lee Ananoria. May observation man sa kon nga kakatabo ining pagdagsa sang tuman kadamo nga mga gusto magparehistro. Action firing line. Ang Hulyo 4 amo ni sang umpisa sang rehistrasyon, di bla? Subong ari na kita sa 19, no? So kung isipon naton, apit sa 19, isipon ta mga duwa ka semana. Duwa ka semana ang kalawigon na mga kakson, no? Kag abi nyo, subong ang July 19 nga petsa, may ara baya sa ginatawag deadline. Action firing line. Firing line. Deadline ni sa pagbaton sa ginatawag nga online reactivation sang registration. Online reactivation sang registration. But silingon, ang sa online, pwede ka na makatransaksyon kung mapa-reactivate ka sang imo sa nga registrasyon. Kung nadula ang ngalan mo sa list of voters, reactivation. Action firing line. Firing line. Ti sa online, hindi tanto problema na kay ang gusto magpa-reactivate mga kakson, pungko ka lang da stubang sa computer, fill up ka sang application forms. Ang forms mga kakson, pwede mo lang gani ma-download mo sa website sang COMELEC. Isumite na paagi sa email ad sang COMELEC, hurato ng sabat sang komisyon, o si saon kung may kulang sa ginifilapan. Kung okay na, ang tanan mga kakson italana ka na sa interview sa gihapon paagi sa online. Dari sa Bacolod kag Negros Occidental, Bacolod kag Negros Occidental ang gina-istoryahan taniya. So, baras 34,000 na ang bag-o or ang nagparehistro. Sa Agosto 1, mahimuon nga election registration board hearing para nga sipad-sipadon ang ngalan sa mga nagparehistro. Banatuod gid nga botante na sa isa ka barangay, kag ko nagasugid siya sang husto. Ang ibanda baw, way gid ga pangirangira ba? Way gid ga pangirangira, dayon nila kapati sa nagainganyo sa ila. Action firing line. Firing line. Nga abala amo ni kadamo sa mga nagalalinya nga sa pagparehistro man. Ang pagpati diri sang COMELEC makakson kun kahapon, si Bacolod City COMELEC Officer Attorney Kanya nagsiling nga dako ang posibilidad nga resulta ina sa ginatawag nga hakot system. Hakot system. May sa katawo kon grupo nga nagapanghakot. Ti ang ginahakot nila maupod na kuway sa kabaylo. Action firing line. Kapoy ka na, tindog ka na, pulaw ka pa, mapod ka, kuway kabaylo. Din man nga, Jesman, bisan pasitas pa. Action firing line. Firing line. Subong nga adlaw si Negros Occidental COMELEC Provincial Supervisor Attorney Ayan Lee Ananoria. Nagsiling naman mga kaakson nga laban-laban ining pagdinugok sa mga registrants ni. Resulta ini sang bag-o nga COMELEC resolution man, may bag-o nga COMELEC resolution nga nagatugot na sa pagbaton sang mga botante nga gusto magsaylo sang rehistrasyon. Sang una nga barangay SK election nga nasoryahan tadiya, sang una nga registration, sang una nga barangay kag SK election, way tuya gabaton sang transfer of registration record. Subong may COMELEC resolution nga bag-o nga pwede na magbaton ang COMELEC sang transfer of registration record. Isa na sa gidalantaw kun nga nga nagdamo dis Bacolod. Anong botsulingon? Ano ayhan ang botsulingon sini? Damo sa mga taga Bacolod
nga or damo barangay kabay no barangay damo sa mga opisyal sa barangay or damo sa nagatuyo mangin opisyal sa barangay nga ang ila sa pamilya ato sa piyak nga barangay gin kuwa kagin pasaylo sa ila barangay para nga mangin botante nila sa barangay. Action! Firing line! Firing line! Oh, transfer ina siya maka-action kung sa mga pormas makita nyo na matupa na siya sa application for transfer of registration record. Pero sa mga nagasaylo sa ila sa nga registration record, kuidahogid halong kag hindi magalangulango, kay pananglit nga kamo ang nagabutig kag way nagasugid sa insakto nga ginaistaran nyo kag sa ulihi may magreklamo, makasuhan kag kon mapabatud-an nga ang imo sa ginaplayan nga lugar way mo gali ginapulian, way mo ginaistaran, kundi lain gali nga barangay. Ang tudtuod mo nga address, Adios Patriarca Adorada. Bugto ginurangos pato mga muna. Action! Firing line! Firing line! Makasuhan ka, kag kon mapamatud-an ka, mapriso ka, isa, tub-tub, anom katuig. Hindi ka pa maka-avail sa ginatuwag nga probation. Anong probation? Kung hindi ka maka-avail sa probation, serbisuhan mo gina sa sunod sa prisuhan. Ang probation maka-aksyon naman ng pribilehiyo nga ginahatag sang korte sa isa katawo nga convicted sa criminal offense. Pero ginatagan sa sihigayon nga makagwa sa prisuhan. Election offense, hindi kaya maka-avail sa ginatawag nga probation. Action! Firing line! Sa mga nagaduda sa sining kaso kung hindi niya kuris-kuris nga istorya kaya kung si Atty. Ananoria maka-aksyon ng pahambalon sa amo sining interview kaina, may ara na tawo nga na-convict sa sining kaso nga nagbutig lang. Nag-transfer siya sang registration record niya. Hindi galituod, adyos ta, kay may nag-file kaso sa iya. Ang nagdesisyon, Korte Suprema gid ya, Supreme Court, pinakamataas sa Kortes Pilipinas kanang decisions Action! Firing line! Firing line! Daw 2021 to malang mention ni 2020 or 2021 ang ginmention ni Attorney Ana Noria. The election offense sa pagbinutig sa iya sa ning address sa isang nagsaylo sang voter registration. Hala sigihan nyo na, pabungol ka mo na. Para nga mangin mapag-on pagid ang ini nga senaryo, ipabati ko na dugay ang tingog ni Attorney Ana Noria para nga ang subong nagamonitor kag nagsaylo registrasyon apang nagbutig kag sa nagaplano pa nga magsaylo sang registrasyon kag magbinutig. Makabinagbinag kamo temprano pa, hindi pa ulihi ang tanan. Kung balaan nyo nga sala, hindi na pagdayuna, mga tuto kag mga inday. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action! Firing line! Ang balitang ito. Okay, dali tanay sa ato sa ring live stream kinalis tanay. Kinalistang kabaritor sa ato sa ring Facebook live. Sa sinigid ng mga tinion, okay, dalagin na. Unang ta sa Facebook live, Rolando Mercado Montaño, mayang gabi, okay. Kay Ma'am Yvonne Boiser, kasata Junelo Alfonso, sa Barangay Tagob, Inday Athea Kim Riman, okay, si Marie Luis, sister ta, dara sa may Barangay Tagob. Melanie Patigayon Castillo watching, Philip Alonsagay, thank you. Melanie Patigayon Castillo, salamat kid, okay. Si kasata Summer Agriam, okay, hello na kay Summer, hello Summer. Joshua Bia, thank you. Si Toto Jimmy Toga, oy, kapudanay ka mo na ni ikaw lang, ni Toto. Toto Jimmy Toga ka monitor man. Si Nonoy Balaba, Noy musta manok tadat Noy. Okay. Dolfo La Honor, watching man, Migo ta Benji Bantong, monitor lang si Migo Benji Bantong, basta ka na.
Batchmate Marlene Grace, Busayong Rimada, good afternoon, good evening. Toto Alex Cabalhen, no? Alex Cabalhen, Gabanitor man, sa ning mata diyon. Thank you. Tato sa ning live stream, balik doon taray sa wala. Ana Sinoro mayong gabi, Action Marlon, Ray Flores Baryoga mayong gabi, monitor sa Barangay Estefania, Fortune Town. Okay, Ana Sinoro, salamat kid, mayong gabi. Maria Leia Marabailes Banag Glorioso, good evening. Monitor lang diri sa may Camellia, Bacolod South. Sa may Barangay Tago, Bacolod City. Thank you. Okay. Si Cyril Anaclito Sr., mayong gabi man ka monitor gid ang mga tanod diri sa Barangay Balabag, La Carlota City, upod may kagawad Cyril Anaclito. Salamat gid. Okay. Maghalong mga kaaksyon kalain tiyempo. Salamat. Manjo Biarneho mayong gabi. Okay. Salamat. Bibi Gregorio Yolo, Barky Tribe. Mayong gabi, Kimpoy Yolo, Ardong Yolo, Antonio Villanueva, Antonio Yolo sa Midalbagan. Always kapamati. Salamat. Market Tribe. Salamat. Humalumina, mayong gabi, Abraham Sala Ortiga, Milan Oligo. Salamat. Okay. Imbong Diocampo, monitor kami dari sa may Maaw. Live si Milail sa Bari Cafe. Kristen Menyas Villalobos, Athia Kimeriman, Paul Spat III, watching. Salamat. Leia Angger Esquivel, good PM monitor. Dexter Iscabarte, good evening, monitor lang ko. Salamat gid. Irene Sidayon, good evening, Action Marlon. Pamati gid permisi mo si Nanay Eva Sidayon sa nga Purok Margarita sang Maaw. Salamat, Ma'am Eva. Okay, Joshua Bia, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kampiyon ang imo sa nga kwan kina, no? Nakatilaw ako sang Binangkal. The best, no? Salamat, Joshua Bia. Joel Avancenia, good PM. Iboy Sarabia, good evening, Action Marlon. Tamiyaw ko lang kay Tatay Takul nga tunog-tunog sang radyo. Ba, tunog-tunog na radyo ya ba? Sige, kay Tatay Takul. Idilaos, good evening, Action Mar. Ari lang kami ni Nana Isabel. Ang monitor sa radyo, i-text nyo ang ila sa name para nga sa on-air gid naton ikwan. Tamyawon, no? Kay lain man sa radyo, lain man dari sa Facebook, no? Kung sa Facebook, kung gabanitor sila sa radyo, sa on-air tara sila tamyawon, okay? Salamat. Idilaos, good evening, Action Marlon. Ari lang kami ni Nana Isabel. Salamat, kid. Salamat. Cecilia Hermoso, good evening, Action Marlon. Listening from Binalbagan. Oh, musta na mga official na sa Binalbagan? Musta ang baha sa Binalbagan da? Wala bigay pa interview mga official sa Binalbagan da mo, no? Jeneline Loberos Canillo, mayong gabi, Action Marlon. Gabanitor gid kami diri permi sa DSB Barangay Igmayaan. Kurt Nathaniel de la Torre, good evening, monitor lang Purok Dulunan, Hacienda Guba, Central Maaw. Araman si Kebrar Maurice Thomas, salamat sa 55 cent gagin padala. Stars. Abraham Sala Ortiga, salamat, approve. Roberto Hirapasco Caraballo, salamat, good evening, Action Marlon. Monitor kami di sa Hutuda, Handumanan, Bacolod. Salamat. Si Inday Marlene Grace, Busayong Rimada, ang mga kabataan subong may gina-expect na nga baylo sa ila right sa pag-vote. Gani man, daw lain na sa mga kabataan, no? Kinahanglan guro sang ginatuwag nga voters education, no? Mga opisyal tas gobyerno nagapawala naman lang no? Idilaos, good evening, Mar. Mangkot lang ko kung nanugid ang 1,000 kay may-ari kami na pilo hindi ni mabaton. Mabaton na siya, no? Mabaton na. Ano lang to? Miscommunication lang to itong ginpilo nga bag-o nga 1,000. Mabaton gyapon na, no? Ang hindi lang mabaton ang may stapler. Sa bag-o na iya nga kwan, sa bag-o nga 1,000. May stapler, kag mabuhuan siya, kay ara na sa kasuguan. Pero kung mapilo lang niya, mapilo, hindi masama madamage, gid sa madamage, batunon gyapon na siya, no? Pero kung ginpilo mo, kag kinumos mo, damage na siya, ara na sa kasuguan, may Republic Act na siya, no? Sa bag-o nga 1,000. Sa daan nga 1,000 ya, okay lang na, may problema, no? Okay, sige. Jonalyn Ninyalde Kiripito. Good evening, tamyaw ko sa team KCDC sa Bulata, Ma'am Shalin Roda Nali, Ma'am Rosario. Ana Sinora Raman, okay. Abraham Sala Ortiga, watching from Riyadh. Kamusta Riyadh, Saudi Arabia? Okay lang. Jonalyn Calma, mayong gabi, tamyaw ko na, pamilya ko na sa La Castillana, lower sang ang Pasita, Alfonso family. Madabang salamat, Alfonso family, ha. Thank you. Tagalagrad ha sa radyo ka pamati sa
Pilar Compound sa radyo kapamati sa si Brad Ko Edwin. O sige, munohon ta na karon na. Pagbalik naton na on air sa radyo, no? Salamat gid Ma'am Ana Sinuro sa dugang nga nagpadala sa ato sa sa mga mensahe nila wa. Sa ato sa Facebook live. Why ta naga-continue no kay pag commercial ma-off ko na sa akong sa Facebook live, no? Sa first part lang ko naga-live sa akong sa Facebook. Okay, ang nagpadala sa dugang nga mensahe si Manang Felicitas Sintesiara Encarnada sa Sintesiara family dara sa may Puro Kasilingan siya, no? Puro Kasilingan sa may barangay Taguig Bacolod City. Si Toto Aaron Alera, okay, brother ni kumparita Greg, no? Dara sa may barangay Taguig. Salamat gid. Migota Mids tulo sa ehersito sa kang puli di. No? Sige. Maricon Hibosyon. Si Ma'am Maricon. Hello ma'am. Thank you sa FDA, no? More power ko hambal ni Ma'am Maricon. Sige ya. Salamat Ma'am Maricon. Thank you. Pabalula sang info kay parang at least mabalita ta, no? Sa tanan-tanan nga taga Food and Drugs Administration sa FDA dari sa Negros Occidental pati sa Region 6, no? Thank you kay Ma'am Maricon sa pag-facilitate niya nagligad. Nagka-interview kita sa regional supervisor sa FDA mga ka-aksyon. Sige, thank you. Salamat. Babalik ta dugay-dugay sa babalik ta mga ka-aksyon tutukan ta malita sa Himamaylan City. Thank you, salamat. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Pressure na tayo! Pressure!
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula.
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, wala kasi pinagaman-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, May ara sang trahedya sa dalanon nga nagaluntad mga kaksot. Ang rason sang driver na ano ini napiyungan. Ha? Amo ginipermi ang ginapahanumdom naton mo. Nga kon nagamaniho anuman nga sahi sa salakyan, kon makabat sa gani sang katuyo, bisan pa nga ibutang ta nga may ginadalian ka, pero te kabuhi mo na nakataya na. Hindi gid pagpaliton, ha? Hindi gid pagpaliton ang kaugalingon papunduhaan ay ang ginamaniho ni mga salakyan sa kilid sandalan. Pero dapat, imo anay ipasiguro nga ang ginpapunduhan mo sa salakyan mo, hindi man delikado, kay basi kung may ara sang
nagalabaw sa lagyan bla. Imbis pahuway kag kasuluhayan, ang imo sining mabatyagan, lagabong ang imo sining madangatan. Action firing line. Kamanti nabunggoan nagali sang nagahaganusan nga salakyan. Nabunggoan na sang huros magali nga sahi sang driver. Ang balita makaakson nga sa sunod sang Talisay, may aksidente ho. May aksidente, 4 gid ka mga salakyan. Ang aksidente nga nabunggoan sang pick-up mga kakson. So kung isipon ta, 5 ka salakyan ang involvado yung pwerte. Action firing line. Firing line. Isa ka tricycle, 2 o kung 3 ka motorsiklo, 1 ka pick-up mga kakson. Di lang to ba lang resulta sang pagkatuyo, pagpilit sang driver kabisan tuyo sa sige maniho niya. Aberebuloon na ito maka-aksyon investigasyon sa ato sa Nikapolisan. Pagi sa report ni Action John Diaz. Action John, sa report ngayong gabi, please come. Mayang gabi aksyon na Mar, mayang gabi sa totalan ng mga ka-aksyon. Sakto na maisag sa vehicular accident na nagluntad kahapon sa ngapon dala sa area mismo sa barangay Matabang sa Surad sang Talisay. Mga around 2:30 hapon na tabo action Mar, di gabi. So doing day ko katulugon sa isa ka persona ang musining nga oras. Ang natabo si Lideri, sunod kay Police Staff Master Sergeant Michael McDowell, ang topic investigator sa Talisay City PNP, nga ining isa ka Mitsubishi Strada nga nagaduwag sang pula kag may plate number AAT 7693, ginamaneho ni Action Mar ni Richard Labuson, 46 anyos, sang barangay Panukoy, Surad sa Bacolod, ini sa Contani, Mataklad pa area sa barangay Concepcion. Boteringon ang direksyon sining nga ginausoy sang estrada, halin isa sa may proper Pataklad pa bukid Action Mar. So actually kung sa rin nagluntad din ang aksidente, may panigatapak kani sa tiil dito sa Concepcion. Dili pa lang kini sa may barangay Matabang, Boteringon flat pang area, patag pa ni Action Mar, kung sa rin nagluntad ang ining aksidente. Sa initial nga report rin nga ginparanga sa aton ni McDowell, actually ining salakyan yung naman nila buson, do una-una, hindi kinagtanto kung naman siglang pagpadalakan. Dras area, kung sa rin, may isa Action Mar, ka-shop, kung sa rin kung basip, may mga baligya, dala mga motorcycle parts, dito kag nakaparada, ining 4 ka mga salakyan. Isa Action Mar, ka-tricycle, kag may 3 ka mga motorsiklo. Nyara siyang Mio, may Rusi, kag may Suzuki nga Raider. Ining 4 yung mga salakyan, kag nga nakapark sa irizantalan, maswerte lang sa among sinang materiyon Action Mar, why sa may nagapungko, bla, o kung nagatulotambay, or rather, abi nagasakay sa siling nga mga salakyan. Kay gulpi na lang, na nagsarurot patuo, ining pick-up nga strada, kag kinarado yan Action Mar, ang 4 sa mga nagapark nga salakyan. Kapag daw sinakaan niya gid bla, ti ang natabo sa domino effect, nagkarabalda man ay nagkara-damage ining ibang nga mga salakyan nga dito nga ginpangbungguan sini. So dito kay McDowell, gipamangkot nato no natabo sa driver sir kung nga naglapot sa punto nga inarado kining 4 ka mga salakyan. So dito kay McDowell, hindi wala man kuno nakainom ining driver nga si Labuson. Ang problema lang kay samtang kuno nagabiyahe, dogin dakop Action Mar sang katuyo. Diway naman gipadalman diri ni McDowell kung anong ginimo sining nga driver antes sa tabo ang aksidente. Pero kasunod siya na piyungan, gindakop katuyo, wala kaya nadumduman lang ara sa Action Mar sa area nga masako-sako ang dalanon. Rason yung nga na lubag ginipatuo ang manobela kag nagbunggo dito sa nagaparada ng mga salakyan. Manang ka, Action Mar, kaya di tanto mo sila karasi kapag padalagan, kaya kung siguro labot na pag itong shock and dako itong damage ng salakyan. Kaya kung makita nato ng damage sinidiri, di lang gini-Action Mar sa may uluhan nga porson sang salakyan man mismo. Yari si Police Staff Master Sergeant Michael McDowell, ang traffic investigator sa Talisay City PNP. Ang Mitsubishi Strada pala, pick up ang mga colored. O balik at aklat niya siya, doing Concepcion, paglabot din sa may Matabang, din pang-arado, yan yung mga motor na nagpalagi sa kilid, 4 kabilog. Aligasyon, hindi, buhay mo siya nakainom, wala aligasyon sa driver, nasiungan sa kuno. Oo, may upod niya siya, may passenger niya siya nga si Sally. May upod niya siya si Sally talag.
ang sila nga driver, may doon dyan lang, pero mga motor, wala yung plastic na tigre mga shop na may shop na ba? Pinakayuhan sa motor, bila sa matabang. Oo, bilog motor, pinamungguan niya. Isa ka tricycle, gadua ka, tatlo ka mga single ng motorcycle. Bali ang enjoy, kasi ang driver, lagi tayo ang driver, bila sa pick up, pag maupod siya, minor, may mga minor enjoy sila. Mga bukul-bukul. Trip lang sila dahil sa city health, pag nakagawa, mapapuli lang tayo. Action Mar, napatian si Police Staff Master Sergeant Michael McDowell sa Talisay City PNP. So, tapos sila diri, may mga injury, may pilas ining driver sang pick-up, may upod ni sa nga pasahero that time, dapat si Sir McDowell, para siguro wala sila ka ulo istoryana, nga duwa, nga na para malingaw maning driver, o siguro na piyungan, ting pati ang nakapungkol sa passenger side ng San Mar, na kaangkon man sang minor nga pilas. May mga bukol sa parte sa ilang alawas, gindala man sa ospital, nalapatan sa pagkulong, discharge sa subong, pero tiyang pick-up temporarily nga ginhold under custody sa Talisay City PNP Action Mar, kay ginawlatan nila nga dapat may areglo nga matabo para mailato sabton ini mga damages sa salakyan nga ilan na bungguan Action Marlon. Ang detalye na dira, subo-subo lang kay those ginambal diri ni McDowell ang may salabton gid diri ang driver sang pick-up kay napiyongan saya Action Marlon. Balita gikan sa Nokpo ang ka-aksyon nyo, Action Gandia. So nasa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. So kabay pa nga mga serbito nga pahanumdom sa mga driver kag sa mga masamigi na tuyo. Hapon ang hapon nga oras mga ka-action baw. Amo ginang oras da nga nami gid patyom tuyom tulog mo. Labi na gid ko na magtupa ang alauna, alas 2, no? Alas 3 ganito, hindi na tanto mo. Alauna kag alas 2 gido, no? Labi na gid ko na busog ka bala mag-ulang tapos sa sang panyaga. Baw, nami ginapiyong-piyong. Firing line. Ti kabay pa nga makahatag to sa inyo sang pahanumdom. Siluan ko ba na ang sabahin sang Comelec mga ka-aksyon kay naging muno ko nga may ara sang warning o kon serving nga pandam ni pandam ini sang Comelec sa mga luyag magparehistro magpasaylo sang ilas ding registration record no amo ang panawagan gani sang Comelec parehistro mo no mas maayo gani na nga ang tanan nga qualify no ang kwalipikado sa pagparehistro maparehistro na kaya mo nang pag-inganyo sa Comelec ugaling kung ang tuyo sa pagparehistro makakson lain di naman lain naman ang istorya kung ang tuyo para lang magparehistro para sa purpose nga may ara ka sang pamilya nga butuhon mo sa palaabuton nga barangay kay eleksyon plus may kabaylo pang nagpasalig sa imo ti daw hindi among istorya no si Comelec Provincial Supervisor Attorney Ayan Lee Ananoria nagpresent kay na sa sering datos may kantaran sa pagpatigayon sa registration Hulyo 4 ay naginumpisahan ang pagbaton sang mga luyag magparehistro ti subong ari kita sa July 19. As of July 18, ini sa datos o kon record, agin present kay na sa aton ni Attorney Ananoria mga kaakson. Kung sumahon naton, ara sa masubras 34,000 na ang mga nagparehistro. Ang 67,843, yan na sang Negros Occidental. Ang 6,697 naman, yan na sang syudad sang Bacolod. Kung makita ko di mga kaakson, ang figures o datos naging present sa aton ni Attorney Ananoria, samtang nagalawig ang mga inadlaw, kag samtang nagahilapit, ining deadline nga July 23, nagadamo kada adlaw ang mga nagaparehistro, mga kaakson. Bisan munisipalidad lang nga gamay, gasobra tag isa ka gatos mo, ang nagaparehistro, mga kaakson. Tiyari ho, nakita tayo. Kahapon, July 18 mga kaakson,
July 18 lang, mga 7,267 ang mga naparehistro sa Negros Occidental kag sa sunod sa nga Bacolod mga kaakson 669. Ti ang paabot na rin ni Ananuria nga magadamo pagid nga magadamo samtang nagalipit ang deadline this coming Saturday mga kaakson. Anakitaan nga rason de kay gabato na sang transferring ang ginatuwag. Nagapatransfer sa ilang sa nga voter registration plus ang ginatuwag nga hakot system. Ari sa attorney Ana Noriaho, pamatian ta. Ang first day, jutay pa lang for as galapit ang gadamo. Tag-average na kami, tag 200, 100. Actually, there is no municipality or city as of now nga less than 100. I think madamo pa nga madamo. One of the features ng resolution naman nga bago is nag-allow kami isang transfer. Usually, mag-barangay election, ginadisallow naman ang transfer. Subong, gina-allow naman. From one wherever na resident ka, supposed to be. So, ma-warning lang ko, those nag-transfer, please be honest, nag-transfer ka mo. Nga diragi ka mo yan, resident ka mo, kay recently may mga cases sa Supreme Court nga na-convicted as election offense na hindi sila taga-dira, pero ga-represent, sila nga taga-dira. Yes, election offense, so 1 to 6 years, so siya nga imprisonment, pero non-probationable na siya. So, hindi kaya ka-probation, you have to serve sentence kita kung election offense. So, may recently, ang 2020, Supreme Court may mo na. So, warning lang yan. No, hindi naman yan ba nag-aamo sila. Pero, as a warning, in case ma-failan ka mo kaso, is an election offense. Mag-represent ka mga gay-star, ka mga resident mo sa mga lugar. Tapos, mahasaylo ka mo because magadaga ka mo nga mga parinte, etc. So, warning lang sa inyo. Also, nag-allow kami subong sa ngamon, sa barangay namon nga, sa bagong resolution. Sa una, wala naman gina-allow ang barangay ID. Recently, nag-allow na kami barangay ID, section 14, section 14 sa resolution namon nga bago. Isang number 14, barangay identification, certification with photo. Ang legal standpoint na is may presumption of regularity man presume na valid, legal, until siyempre may mga kaso. Yes, pacification, siyempre, ng mga pacification. So, also considered an election offense, depende sa pag-present sa honest sila. Be truthful sa inyong mga statements. Yes, be patient, ang amon nga schedule so until 23rd sa weekend. We're also trying to accommodate everybody. Ito, tanang igakat sa opisina. Ginakomodar gito namon as much as we can. In fact, we're trying to make them as comfortable as we can. Of course, sa Bacolod, hindi naman na maanugin nga sa dalawang mabay center, Togalinya pa sila agapa. So, be patient lang. We will try to accommodate everyone. Action! Firing line! Firing line! Ang iningabahin dulong sa aton sa kalwan sa Blue Terna Plus. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion. Okay, sa dugang nga mga mensahe sa ato sa nga live stream ho. Okay, salamat. Okay, da. Aber. Sige. Abraham Sala Ortiga, thank you.
Jonalyn Calma, mayong gabi. Tamyaw ko da, pamilya ko da sa La Castillana, lower sang, okay, Alfonso family. Rosalio de los Reyes, good evening sir. Live Kilantang Hoxon Gonzales from Progreso, Binalbagan. Ana Sinoro, Tagalagranha sa radyo kay Kapamati. Okay. Roberto Hiraposco Caraballo, okay. Akso Marlon, kung magsaylo kami registration sa amon dutang na tauhan, ari kami Bacolod Gastay pero may balay man kami sa Uma. Depende na sa acknowledge sang Comelec, no? Kung valid man ang imo sa nga silo, may fill upan ka ba nga forms mo, no? May mga question na ka dapat sabton. Ana sinuro, si Sta sa Villa sa Caridad Subdivision sa radyo Kapamati. Tanan sa Villa Caridad gabi si Sala Sakol. Sige. Sige na, Villa Caridad. Dennis Richard Tibor Roma, mayong gabi Akso Marlon. Salamat kid. Abraham Sala Ortiga, Ronnie Alvarez. Good evening Akso Marlon, monitor lang ko sa barangay kundi sa barangay Kapitan Ramon Silay City. Salamat kid. Okay, thank you. Balik tayo Dugaya. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon.
Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa... And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ang ilan
Naputumanan ta rin nga evacuation center na concern din baha man. Uy, wala kay pinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sunod ang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Pesyar na tayo! Pesyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. 27 Action Radio Philippine Standard Time. Sa ilawanta ang balita anay kaman kahapon. Si Governor Bong Lacson kag pila ka mga matag-as nga opisyal naton diri sa Negros Occidental, partikularmente sa banwasang EB Magalona kag ang sa Land Transportation Office nagsaksigid sa sining inaugurasyon, no? Kag blessing sa bag-o nga talatapan sang LTO sa banwasang EB Magalona. Online sa firing line. Kapod nato na dugaganta ang detalye sang sining balita. Kapod ta Attorney Tanya Diestro, ang LTO Region 6 Legal Officer. Attorney Diestro, Attorney, good evening. Si Action Marlon sa Action Radio Bacolod. Hello, good evening, Action Marlon.
Yes, thank you sa time. Ginatag diri sa Action Radio Bacolod. Attorney, kahapon may blessing kag inaugurasyon nga ginpatigayon sa bag-o nga LTO regular office sa Banwasang Ibi Magalona. Kabalo kita, dako gining mabulig ya, no? Una, sa pagpaganhagan sa ding tuman kadamo permi nga masaksihan ta nga nagatransaksyon diri sa LTO Bacolod. Now, unahon ko lang attorney, pamangkot para sa mga listeners naton subong nga way makasulod sang sa nga balita ha. Now, paano attorney napatigayon ini pagtukod sang bag-ong LTO office sa Ibi Magalona? Good evening, Liwat. Action Marlon. So, bali, kagahapon, during sang inauguration, explicar man sa aton ni Mayor Marvin Malacon kung paano nila nakuha nga dira ibutang sa Ibi Magalona ang district office ng LTO. So, through his efforts, Action Marlon, tungod niya, in his word, ginkulit niya si 3rd District Congressman Kiko Benitez. Amo na nga napatigayon nga dira gid mabutang sa Ibi Magalona. Okay. So tungod man sa efforts ni Congressman Kiko Benitez, amo na nakuha gid nila ina nga ibutang dira. So amo na nga na-sign na into law dason through the support of Senator Grace Poe, na-sign into law ni President Duterte at that time. Na-sign niya into law nga mabutang dira ang district office sa Ibi Magalona. So it was through the efforts of Mayor Marvin Malacon and with the support of course ni Congressman Kiko Benitez and ang support man ni Governor Bong Lacson kung dira ina nabutang sa Ibi Magalona. Okay, so mention mo mo is district office. Ang pwede lang maakomodar sa ni taga District 3, amo na siya? Ay, hindi. Nga mga clients? Action Marlon. Okay. Anyone who is around the area, so mina nga, gani, nga makabulig din ng Action Marlon to decongest mala ang mga nagatransaksyon sa LTO Bacolod. Kahit ang mga neighboring municipalities, ang neighboring cities, dira sa Ibi Magalona, pwede na dira makatransaksyon sa district office ng Ibi Magalona. So, hindi siya exclusive, kumbaga, sa mga nag-i-star lang sa Ibi Magalona. Bot sa lingon, nga kung ako taga Bacolod, may ara ko sang loyag ay transaksyon diri sa LTO Bacolod office at natabuan, puwerte kadamo sa mga tao, pwede ko dira sa LTO Ibi Magalona. Okay. Ang nagasto sang pundo sa pagtukod sa ni attorney is municipal government, no? O nanong plastada sa ni may counterpart ini siya? Kumbaga, ang duta dira Action Marlon gin-donate ina sang pamilya Acuña. Okay. Ang building nga gintukod dira sa lote nga gin-donate ginpondohan na ni Governor Bong Lacson worth 3 million ina siya ang building. So, ang province may counterpart gali sa ang municipal government may ara man nga amot no kag ang report kada baton ta ang mga facilities iya sa municipal government. Yes, Action Marlon. Okay. Sige. Ang una nga nagpost sini ang nagduso sa nga matukod ini nga proyekto is Mayor Marvin Malacon gid sa Ibi Magalona. Okay. Now, ari, sa Bugos nga Western Visayas attorney, may mga lugar pa may mga lugar pa Banwa, Sudano kon probinsya nga kinahanglan kag need nga tukuran sang LTO office man? Ay, sorry, ano po, Action Marlon? Sa iban nga lugar may ara sang plano nga pagtukod man sang bag-ong LTO office sa iban nga lugar sa Western Visayas? As far as Action Marlon, kay subong wala pa ako sina idea gid sang mga pero syempre gusto man namon nga sa sunod nga mga bulan, sa sunod nga mga tuig nga mas magadamo naman ang mga district offices kay para man nga hindi na mabudlayan ang aton nga mga transaksyon sa LTO, hindi na sila mabudlayan nga magaginutok lang sila bala. Gani man. Mas bintahagin man to attorney kung damo nga mga offices no kay at least damo sa magkatuan ang mga kliyente. By the way, ang sa Ibi Magalona nag-operar na ni sa today or saan nag-start? Wala pa na nag-operate sa Action Marlon pero ginatanaw gid namon nga hopefully maka-start na gina-operate sa first week sang August.
Okay, sa first week sa August. So, lapit na lang, no? Sige, attorney, thank you gina sa information ginhatag diri sa Aksyon Radio Bacolod. May kantanan sa siring bag-o nga LTO office dara sa may EB Magalon. Attorney Diastro, attorney, thank you, Gid. Thank you, Gid. Action Marlon. Thank you. Good evening. Mayong gabi. Ang legal officer no, sang Land Transportation Office sa Western Visayas. Tama na ha, hulaton ta. First week sang August, may ara na bag-o na na winaw mo nga LTO office dara mga kaaksyon sa banwa sang EB Magaluna, no? Pintaha kun damo kita LTO offices kay kon mga kliyente lang sang LTO, mga nagatransaksyon mga kaaksyon la kita ta man dis Bacolod di bla? Kadamo ginatos ang gina-akomodar da sang LTO Bacolod mga kaaksyon. Ining sa EB Magaluna, sa barangay Tabigi, banwa sang EB Magaluna, kilid sang highway lang isa. Lapad katama sang propidado, mga 2,000 square meters, mga kaakson. Gina panagyahan ni sa pamilya ni former board member Gary Aconya. Mga more or less, mga 4 million ang balor sang inigintokod nga LTO office mga kaaksyon. Tikabay pa nga makahatag ini sang dako nga benepisyo kag makabulig-bulig, makabulig-bulig hagan-hagan panubo sang volume sa mga tawo nga nagatransaksyon diri sa may LTO Bacolod. Action! Firing line! Firing line! 34 minutos na kaligad sa atak ng alas 8 aksyon na Radio Philippine Standard Time. May balita ko kaya nga nasiplatan bla, no? Kundi may ara sang paabuton kitang Mascara Festival. Ang ginatawag nga Super Mascara Festival. Action! Firing line! Wow nga balita mga kaakson. Kaya mati super. No? Plus, ang mga gusto magrenta kag makakuha sang pwesto nga butangan sang kiosko mga kaakson. Lain di man ko mga kiosko ka makita sa kada maskara. Hindi kompletong maskara kuno ay sa ginatawag nga kiosko. Ang balita nga nabaton ta nagasululubra na kuno kag halos puno na ang listahan sang mga luyag magrenta sa kiosko. Action! Firing line! Firing line! Ang mga aplikante punong-puno na kuno te kampiyon kun mag-amo sila mag-aksyon kay isa lang ang botso lingon siri. Damo sa mga interesado sa pagnegosyo. Ugaling ang mga tao kun tani nga assign sa sining bagay blani kung tani pulo pa interview man para nga at least makakuha sa dugang tanga detalye, no? Action! Firing line! Yaw-ya pa bang iban mo. Action! Firing line! Firing line! Te kung mag-kiosko mga kakson, kita ta permi magmaskara dara sa may hindi man siling palibot, no? Kung te butan ta palibot na lang kay manti diri sa may dalan sang Rizal, yan na sang simbahan mo, no? Yan na sa simbahan, may kiosko man tuod yan na pahamtang da, pero hindi pareho sang kiosko nga ilimdan kag kalanaan. Ang ginaplastar na riya mga baligya, mga RTWs. Ang mga ilimdan nga makita naton kada maskara sa mga kiosko, dari na sa may dalan sang Gatoslao, dalan sang Gonzaga, kag dalan sang San Juan. So nagalite Rio ina saya, no? Ang sa atubang naman sa Bacolod Cathedral, ti mga RTW, mga sulok-sukon, mga gamit na mga ginabaligya na Action! Firing line! Tikabay pa nga mangin masadya, kag ako nga pati ko mangin masadya, gini nga aman, hidlaw na hidlaw gid, ang Bacolod nun, sa sining selebrasyon sang Mascara Festival. Action! Firing line! Firing line! Tato sa nga pagpanubalik, hibalaon ta naman ang balita halin sa Bacolod City Hall with Axon Dale Salazar. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action! Firing line! Life Extension.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sunod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kung yara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Wala nagahuragaw kung magtulog. Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo
tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsabli. Evergreen Herbal Capsule. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Balita espesyal! City Hall Report. Ibalon tare ang balita halin sa Bacolod City Hall, si Councilor Espino. Ipa-review niya ang pagpahamtang kay Major Liba bilang pamuno sang Bitaw. Weapon ni kasaguruduhan galing pagpamuno ni Major Liba sa Bitaw niho. Kag ang paghawan sang spaghetti wires naglabot na sa Dalan Losuriaga kag Dalan sang Araneta. Mga balita gikan sa Bacolod City Hall. Action Dale, mayang gabi, please kabin. Action Mar, ipa-review ni Bacolod Councilor Al Victor Espino, Chairman ni siya sa Committee on Law sa Transportation sa Gunang Panglungsod, ang pagpahamtang kay Police Major John Giliba bilang pamuno or head karon sa Bacolod Traffic Authority Office. Explanation din ni Espino nga may raya sang duha ka mga separadong ordinansa nga nagatukod sang Bitaw kag Bacolod Traffic Authority Council kon bitak kag ini nga mga ordinances Action Mar ang gin-author or ang ginhimo ni former councilor kag karon Congressman Greg Gasataya. According kay Espino, kung masiya nato ng provision sang Bitaw Ordinance, dapat isa ka civilian Action Marlon ang magapamuno sa sining opisina kag hindi isa ka police officer. Amo siyang rason kung nga gin palag rin ni Councilor Espino
dapat reviewon na action na Marlon ining appointment no ni Sir Liba bilang pamuno sa karon sa Bacolod Traffic Authority Office. Ginakosyon Espino kung paano madektahan ang empleyado sa gobyerno nasyonal under Philippine National Police nga separado man niya sa local government unit o kon LGU. Sa pagpakigangot natin kay Sir Liba Action Mar, so far tubtob karon wala pa rin siya sa may nabaton na appointment paper or dokumento nga nagapahamtang sa iya bilang pamuno sa Bacolod Traffic Authority Office. Sumadumduman, nag-assume ini siya para hindi lamang maparalyze ang operation sang Bitaw. Kadang una na nag-announce siya bilang Bitaw Head amo si Police Lieutenant Colonel Sherlock Gamana, ang spokesperson sa Bacolod City Police Office. Aring tingog ni Councilor Al Victor Espino. Bali, ano ganyan ang explanation sina Councilor? How can be he appointed that Bitaw is a public is a purely civilian in nature? Major Liba is a Philippine National Police officer. He's a police major. So how can we appoint a sitting police officer to a purely civilian office? So amo na nga ako official nga no. I'm currently reviewing that because he cannot. As OIC maybe yes, but as an office administrator of a public civilian office hindi pwede. So mas prefer mo ya civilian gid ang mahead sa Bitaw? Not prefer, it is the provision of law. The Bitaw or the Bacolod Traffic Authority Office is a creation by way of an ordinance by the Sangguniang Panglungsod. We have a city ordinance for that. So ang head sina is a civilian. We cannot appoint. Paano? Number one, the first problem is how can we dictate upon an employee of the national government which is separate and distinct from the local government unit. We cannot. Action Marlon, nabatian ang klarong pagpathag ni Bacolod Councilor Al Victor Espino. Update naton sa spaghetti wires sa kampanya sang Benitez administration nag-usad or nagamat-amat sila move forward action Marlon dili sa bayan sang Dalan Lozoriaga kag Dalan Araneta sakop sa gihapon sang downtown area nga mo ang priority area para mahawanan na ma-clear hining mga spaghetti wires no nga iya ka mga telco company kag according diri kay Councilor Al Victor Espino, miyembro man sang sining task force pagklaro ni Action Marlon nga may ban nga nagapost sa social media nga allegedly naapektuhan kuno ang ila sining internet connection. Ang pagklaro din ni Councilor Espino dapat ma-validate ang ining mga claim kaysa iya siniyang pagpatag ang mga ginapangupas niya wala niya naga-function no or hindi connected sa internet services sa mga telco company diri sa may syudad sang Bacolod. According kay Espino, may pagpagklaro pa siya nga ang earlier niyang statement nga 140 to 150 days matapos na ining campaign sa spaghetti wires pero according sa iya working days Action Marlon since ang trabaho sa task force is 5 times a week no or 5 days sa kada isa ka semana. Aring tingog ni Councilor Espino. Subong ara kita nagliko kita sa Dalan Araneta sa Matatat. I was there dito po Halimbag lang. Araneta sa may downtown? Yes, Araneta Street. Kundi San Juan kita liko kita sa Araneta. Oo. So parang assessment mo Councilor sa sining trabaho? Well, the earlier assessment was that 500 linear meters a day. I don't think that is accurate. So I will ang himuon ta, we will come up with a review, ma-review ana kita and then come up with a new timeline. It could take more than 150 days total. So himuon ta siguro maybe why pa ko kabalo. We will consult first with our technical experts. May nagapost sa social media nga daw nagakapektuhan kano ila internet connection. Hindi niya connected Councilor no sa campaign naton. No, it is not. Ang internet connection in those Marlon portion lamang sang tingog kag dugang mahayag di Bacolod Councilor Al Victor Espino, miyembro sang task force on spaghetti wires sang Bacolod LGU. Update kag balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action yo Action Dale Salazar una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat Action Dale, 57 minutos nakaligad sa attack na alas sa 8 aksyon
Radio Philippine Standard Time, Elizabeth Gamala, good evening, Rosian Fulgencio, Susana, kag si Marky Survive. July 19, 2022, nga edisyon sang Action Firing Line, magatakop naman temporaryo. Salamat kid sa tanan-tanan nga nagpakigbahin sa ato sa nga pagpangalagad standby karon sa Action Night Patrol with Action Jan Diaz, basta Tuesday. Ako naman, Action Marlon Henuya. Thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Action Radio